Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:42. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang
Martes, ika-25 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Karon nga adlaw saulog ang bugos nga pungsod sang EDSA People Revolutions. Same gihapon ang ginabantayan mga kaaksyon, ang mga rally, ang pagprotesta ay puwerte no. Pero sa dili ginamang madugay hibalon tang report na gikan sa patrol may ginrespondihan nga isa ka sunog dira sa area sang Barangay Banago. Sa mga kaaksyon ta standby sa dili ginamang madugay dalon tang latest nga report gikan sa aton sining mga reporters nga nag-responde dira sa area sang Puno Banago. Ang reported nga sunog daw fast craft ini mga kaaksyon. Karon dugay-dugay baloon ta standby lang mga kaaksyon sa mga viewers naton via Facebook Live. Karon dugay-dugay, no? Kay on the way nang aton sining patrol ga sunod sa fire truck. Upod kay aksyon Alvin Graba kag aksyon Nixon Tahong. Sa kinandan, magaidop na kita mga kaaksyon sa sunod sang isa ka oras kag tunga more or less. Tubdob kita sa Taknalaw na 15. Sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, kalakip man ang aton sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod, plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon sa kanginan aksyon Rex Cantong. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad luwas sa ginarespondihan sa aton sining patrol sa Kapitolyo Provincial 128 ka mga bag-o na hire kag promote nga mga empleyado sa Kapitolyo ginpaydalom sa Job Orientation Seminar sang CSC. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, ginpasangkad nga kampanya sang PNP kontra illegal gambling wala sang epekto sa pabulang sa barangay sa Bacolod suno kay Councilor Dindo Ramos. Samtang sa balita naman sa BCPO, igabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, wala sang illegal number game sa syudad sa Bacolod, magluwas lang sang ordinaryo nga panahon suno sa PIO sang BCPO. Sa Nokpo naman nga balita, igabalita ni Aksyon Eden Aboso, illegal gambling operation sa probinsya ginpabaskog pa sang Nokpo. Chief of Police nga wala nag-comply sang mando iga-relieve sa pwesto. Balita sa SART sa Special Assignment, siga balita ni Aksyon Artay Hupon. Task Force kasanag liwat nga nagpalayag sa suporta kay Presidente Duterte. Sinmil nga perma sa mga miyembro nationwide pati gayunon karon nga adlaw kadungan sang People Power Revolution nga selebrasyon. Balita naman sa kay Aksyon na Brian Morden, 3 ka mga ginakabig NPA nga nagpatay sa 4 ka mga pulis sa Ayungon, Negros Oriental. Tinalikdan nga tuig nagkaladakpan. Plus balita, dugay-dugay sa kay Aksyon Alvin Graba. Sa sininggin respondihan nga fire call sining nga mga inoras. Samtang sa balita naman sa out of town, sa syudad sang La Carlota, gabalita ni Aksyon Percival Villamor.
La Carlota PNP nagpatigayon sang on-site validation sa duha ka mga barangay nga nagdeklarar sang drug-free. Samtang sa Cadiz City naman nga balita, igabalita ni Aksyon Roger Gotib. Resolusyon sang fiskal amo ang ginahulat sang pulis kung bala masulod sa kidnapping ang ginpasaka kaso. Batok sa 47 anyos nga nagkuha sang lapsang. Samtang sa kay Aksyon Nonoy de la Cruz sa southern part sa aton sininga probinsya, persona nga taga-syudad sang Kabangkalan nadakpan sang kapulisan sa banwa sang Kawayan nga may bit-bit nga granada. Samtang sa aton sila nagapanguna nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato, Presidente Duterte nagpahayag political differences ipaiway anay subong nga pagdumdum sang EDSA People Power. Kag 469 ka mga Pinoy gikan sa MV Diamond Princess magabot na sa pungsod karon sa gabi. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Wow, taring flash report nga ginrespondihan sa aton sining patrol via Bakson Alvin Graba sining sunog sa area sang Puno Banago. Via Bakson Alvin Graba sa patrol, Aksyon Alvin. Yes, aksyon Rex, no? Kung responderan man sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection ning sunog nga nagluntad diri sa area sang Puno Barago. Sa Puno Banago aksyon na Rex isa ini ka opisina. I believe yes ang PPA ni sa aksyon Rex nga opisina nga pabuligan man sang mga katapos ang Bureau of Fire Protection. PPA office ini? Yes, sir. Dalagid sa sulod na kung diri lang sagwa. Sa sulod gid aksyon Rex. Sa sulod sang puerto sang Banago. Yes, sir. Actually, kay damo na man di salakyan. Mga kung nag-amat-amat kita 1-2 sa silinga tinon para makasulod kita action Rex, no? 1-2 lang para malabot mo tong area kay ang PPA daw dito sa pinaka-ngaan gid sang puerto sang Banago. Yes, action Rex. So din na, no? Kay malapit naman kita diri sa area, makita mo man sa ato silinga Facebook action na Rex, no? Gani? Ang ining lugar. Although, itaon man natin diri ang aso, no? Sa sining... Makita mo ng aso sa area mo dira? Yes, Action Rex. Mga lapit na lang, Action Rex. More or less mga 100 meters na lang ato sinilalakton. Ari na kita diri sa lugar, no? Sang sunog. At din, ari naman diri ang mga katapo. Aradang taga Bureau of Fire daw halos full force da sila Action Alvin? Yes, sir, full force ang miyembro sang Bureau of Fire Protection. Ang problema dahil hindi kasulod ang iban nga fire truck da guro sa area. Amo na nga makita ta diri sa live feed mo diri nga may mga fire truck nga ara padra sa alagyan gid mismo. Yes, Action na Rex, no? Subong siniyari na ang ginapalong na lamang nila sa may kilid sang sining edipisyo, sang opisina. Kung ano si Action Rex ng isang container van nga nahimot sa container van Action Rex. Ano na siya? Yan isang sir, ano nga officer? Yes, sir. Subong Action Rex kay way pa diri kay napamangkutan po diri iya sang mga rescue volunteers, no? Oo. Subong sini ang ini nga container I believe Action Rex yan isang sir, opisina ni isang ano, sir? Opisina ni isang ano? Sino lang po ako sa bureau lang kita, Action Rex, no? Kaya sa sulod. Hindi pa ni maglabot dito sa Pantalan? Sa tunga-tunga Action Rex. Tunga-tunga sang Pantalan? Yes, sir. Pantalan kag Puno Banago, tunga-tunga dira may ara kung mag-facing ka pa Pantalan sa tuo nga portion na. Correct. Correct, no? Sa may tuo nga portion, sa may tunga-tunga ni nag-between sa nga Pantalan mismo kag sang Banago Port. Building na sa ano na?
ding isang buhay man di opisina. Actually, ang ining opisina, di tao, kay nakagawa ng mga tao, Direction Rex. Oo. Mamangkot ang tatani, dari kay subong ang bumbero sa ako, man mo. Si Sir Gog. Si Sir, ano ning opisina, Sir? Port Police, Sir. Sa mga gwardiya, Sir, na ginagawa nilang opisina. So, yan isang Port Police nga opisina ng Sir. Ang istorya natin sa Action Rex, si Ranggo Tagani, Sir. Police Staff Sergeant Robert Imatong, Sir. Imatong, Sir. Sir, ano ginaprastada nga nasunog ng inyong opisina, Sir? Ang ilang opisina, Sir, sa Port Police, Sir. Port Police ka rin yung nasunog, Action Rex. Opisina. Opisina. Opisina ni sa Port Police. Hindi, Sir, nag-ask lang sila ng assistance na mabulig din sa may ano. At saka tumawag na rin kami ng, Sir, ng bombero, Sir, para sa mga pagkakatang kalayo, Sir. Hindi yan nagsugod ang sunog, Sir, sa opisina mismo nila o hindi sa may container. Sir, ang bali sa may gilid, Sir. Bali ang natabo, ang iyaw sila po. Ang sabi ng gwardiya, Sir, nag-iyaw po sila sa may gilid, Sir, pati sa ilapan niya. Gaano sila? Sugat sila. Para sa niya, kung tanong. Initial lang, Sir. Oo. Initial pa lang na sa Sir. Sir, first name ka ba, Sir? Robert, Sir. Police Staff Sergeant Robert. Robert Imatong. Si PO3 Staff Sergeant Imatong, Rex, no? Subong si... Imato? Robert Imato? Imatong. Imatong? India, Mama, Alpha, Tango, Oscar, November Golf. Yes, Sir. Imatong. Imatong. Oh. So, subong si Action Rex, ang gina-concentrate na lang subong sa mga katapo, sa bombero, ang ining container van, nga may, I think, mga unod yung mga lata or pintura ni sa Action Rex, kagiban ng mga dokumento sa siningat-tinion. Pero right ang katapo, sa Bureau of Fire Protection, nagpatigayon man sa mapping operation sa opisina mismo. Sang sining Port Police Action Rex kay Sunogi dya ng taon ba. Ang opisina mismo Action Rex, no? Ang opisina sang Port Police? Yes, Sir. Ubos gid? Kaginani Imatong ubos kang sa sulod? Isa ka side, alos na ubos gid Action Rex, no? Oo. Pero ang sa pihak nga kwarto, wala man halos na intact man ang mga kwarto diri. Bisan ganyang kortina diri Action Rex, araman, no? Amo nang ila sa pihak nga kwarto. Pero kung diri naman sa pihak nga kwarto, sa pihak nga side ay sa kwarto ang halos nasunog tanan Action Rex. Plus diri sa kilid. Atong interview mo gani si Senior ano to gani? Police Staff Sergeant Robert Imatong, anon da siya? Yan isang concert, isang marina bala, Maricom Police. Maritime Police ni saya. Maritime Police ni siya. Kay ara lang da sa puno banago man ang opisina sa Maritime Police amo nang nakaresponde sila gilayon da. Yes, sir. Yes, sir. Sinong tao that time da ba si makapangita ka da sa mga miyembro sang Port Police da? Oo. I-check tabi kung sino mga miyembro subong sang Port Police. Sir, mga miyembro sang Port Police, ikaw ka muna, sir. Ay, hindi maritime mo kami. Oo. Pero nasaan po ba yung mga miyembro ng Maritime Police dito? Ito, sir. Ito, si sir. Sige. Andyan siya? Andyan? Arena Action Rex, no? Oo. May ka-istorya pa. Pero, sir, ano ganyang kastada? Sir, sa Action Radio Bacolod, anong kastada nga nasulog ang inyong pira? Balik kami sa mga pulis, rin kami sunod sa ngamon niya pisina. So, nagpasumba kami sa Badaya, kay Kuda sa Panyagat. Wala na notice siguro sa warga namon niya, kalayo ka. Nakadyo ko mga abod lang, kay may dala ko ng bagab lang. Oo. Kaya mo po, kibot na kami, gininto kami sa warga. Kumita mo niya may kalayo na. Kaya mo po. Sige, tingawaan mo na mo nga magagamit sa solution. Kung hindi kasi tungo sa hangin, wala nga kapagdos na. Oo. So, mo po rin, nagtawag na kami bumbero eh. Sir, ang
Sinang una nga porsyon nga nasunog? Ang inyong opisina o ang inyong nga container nga? Ang container, pero sa container na ito, kung matapat sa mga opisina eh. Kay Gabi ang kalayo. Datig lang, sir. Oo, datig lang. Hindi naman maano. Wala kami Open, dito para magamit namin. Kay Gabi ang kalayo. Datig lang laptop lang. Sir, ang kilit ang sininga, sir, nga container niya, unod sini, ano mga unod sini? Mga pinta nito? Alam ko mga pinta o mga stock na sa amon na admin. Mula na bala, mga stock, mga plywood nga dito. It seems na sunog man, sir, ang inyong katunga sa inyong opisina. Oo. Ano sini nga mga unod sining katunga sa inyong opisina, sir? Yung mga papilis mga computer naman, mga ano naman, nagamit naman. So, amo nang nasunog, maluwas diri, sir, ano pag yung mga estimate, anong oras, by the way, ang nagsugod ang sunog niyo, sir? Mga 11:55, ito yung kontang gordya mo na may sa kalayo na. Damo man silang tabuan ta? Ay, damo mang kamong kaginat ang natapuan ng sunog? Dita, bali, duwa ka may ka-petuli. Duwa ka gordya na din mo. Oo. Dita ka gordya na mo kutulod sa tagwa. Then ito, nasig lang sa kalayo, lagi namin manan. So, nagwa na lang kami tayo. Oo. Pangalan taga ni, sir? Si Maldo Montales. Maldo Montales. Maldo Montales. Maldo Montales, Action Rex. Port Police, sir. Anong posisyon mo diri, sir? Port Police Officer 1. Port Police Officer 1, Action Rex, no? Port Police Officer 1. Officer 1. Si Ano? Maldo Montales. Maldo? Maldo, sir, Maldo. Maldo Montales, yes. Action Rex, Maldo Montales. Oh, sige. So for Action Rex, subong sini mapping operation na lamang ang ginahimo karon sa mga katapos ang Bureau of Fire Protection. Sinong investigator sa Bureau of Fire to da? Nakita natin si Sir Mundido, pero alang-alang pa si Sir Mundido, no? Kay ara pa sa sulod niya, ginausisa sa Action Rex. Pero under control na sa imo pagpanulok na? Sa aton sini nga pagpanulok ni Action Rex sa under control man, although mapping operation na lamang ang ginahimo sa mga katapos sa Bureau of Fire Protection, basi makakuha makita sa pinaka-latest investigation kay Pinaganito sila ka Port Police nga natabuan, duwa? Duha Tapos, sila, duha man ka gwardiya. Duwa man ka gwardiya mo nagasugba? Ang amo ng gwardiya, amo ng kasubay baboy. Tinga nagkarab-karab siguro. Nagkarab dayon Action Rex kay ginalantaw man naton diri. Ti open pa na nga daan. Siya nagsumba sa kilid. Ang ila sini nga opisina, ti ang nakita naton diri ang ila sini nga aircon. Ang ila sini nga aircon duha. There is kilid naman sini nga kuan kay open ang ining container ban Action Rex. Ti paano nagdakop doon sang kalayo naman? Muna ang usisaon man naton karon Action Rex kay diriya sa kilid sa sini nga container ban ni nga ang happy ni open man may mga pintura. May pintura diri Action. Daligid lang kay balikan ta si Action Alvin Graba. Ang inyo sini ginapamatian ng report direkta sa tunga-tunga sang Puno Banago kag sang Banago Port. Angot sa pagkasunog sang opisina sang Police Port, no? Dira sa Barangay Banago, hindi pa may baluan kung ano gidang ginalinan kay under investigation pa sang Bureau of Fire Protection until today, until sini nga mga inoras kag kung ano gid ang ginhalinan sini kag nano gid ang kabangdanan. Way man sang nasamaran sa sining sunog, although ngati portion siguro sang opisina sang Police Port. We have Action Alvin Graba. Balikan ta si Action Alvin. Action Rex na siling tanang ginlantaw man nato ng kilid sang sining nga opisina sa diin may mga numbering nga ginabutang karon ang mga katapos ng Bureau of Fire Protection base diri pa lamang sa dalom sini may number 3 and ang ini nga number daluman bali magpadalom ka may dalom pagid na? Hindi, way na Action Rex. Bali tupong na sa dalan. Yes sir, tupong lang gid sa dalan Action Rex. Pero sa dalom sining aircon bala. Mga aircon may number nga ginbutang ang Bureau of Fire Protection. Basi posible bla kaya ang balito ka ginasang Port Police nagsugba.
So basi nalantaw man nato kay gaso pa basi bala Action Rex dira mangin baga bala kun diri kay nagkarab-karab dayon ang ini nga kalayo nga naglaton dayon sige diri sa isa ka container van nga puno sa pintura dala sa man ang ila sini nga opisina Action Rex. So kung naman Sige, balikan talang kakaroon kung anong updates dira Action Alvin plus ang interview, signal lang diri karon at least nakuha ta ng kabilugan kag sa aton sini nga mga ka-action sige lang ang aton sini nga pag-monitor live dira sa Facebook page sang Action Radio Bacolod. Action Alvin? Roger on that Action Rex basi makakuha kita sa pinaka-latest kay actually ari naman diri si Fire Chief Inspector Publio Buboy Prutiña. Ara na siya? Makakuha mo kita. Yes sir. Basi makakuha mo kita Action Rex no. Sang initial investigation sang Bureau of Fire Protection makita man sa ating Facebook Live si Chief Inspector Publio Buboy Prutiña. Basi may makahatag kung makakuha na kita makapahatag na siya sa nga initial nga investigation as to kung ano gid bala ang ginhalinan. Na utod ka Action Alvin? Daligid lang kay nautod si Action Alvin Graba. Ara na nagabot ng Chief sang Bureau of Fire Protection si Plotenia no sa area mismo. Balikan ta si Action Alvin nga kauto ng linya ni Action Alvin man. Para sa dugang sining hibalo, parte sa sining sunog nagluntad sa opisina sang Port Police. We have Action Alvin Graba. Action Alvin? Yes, Action Rex no. Guys, istorya pa subong si Chief Inspector Publio Buboy Prutiña. Kaya ginlantaw niya man diring kilid gali diri Action Rex kunti isa lang to nakita nato diri nga container. May daan pa diri nga container Action Rex. Subong sila makita Sa tupad. man sa Facebook. Sa tupad. Yes, oo. Sa tupad pagid sini nga container. Kaya mo nang nasunog? Amo pagid ang may nasunog pagid diri nga mga dokumento diro kay Okay, nakita ta di steel ulo. cabinet. Steel cabinet pala Action Rex. Muning mga nasunog man diri. Wait ka palo basi dokumento hindi pa man kada pwede pa pero basi natuwa kita initial investigation kay Chief Inspector Publio Buboy Prutiña no. Hingagawon ta lamang bang ko lang kita kadali mang istorbo lang kita kadali kay Sir Buboy Prutiña. Sir, sa Action Radio, sir, ano pinaka-latest, sir? Subong no, na-declare ta na under control still ang going pangalon na operation. So, ginapaton sa investigator subong kung anong ang gintunaan sa sunog. Ano gid nagsugod din kalayo, sir, as initial? According diri sa isa nila ka daw igaw tamo nila nga area. Container ban man siya or gin-provide lang ang opisina nila kay Kapudilla. Ate, ano sir ang plano karon? I mean, magapatigayan pa kamo sa investigations karon? Ongoing pa kay subong patagan mapping operation no. Taga tani kay kabalo naman ta sini nga area. Perti dia open kag ang hangin. Katiyo. Ano siya sa data sir? Wala pa under control pa lang operation kaya yan natin kung ano gintunaan sa sunog. Estimated cost of damage, sir? Ara na. Hindi pa natin man ako sa buong pata. Roughly, iplalita nangyari na sa 30,000 pesos miles. Sir Rex, si Chief Inspector Publio Buboy Prutiña, sa initial pa lamang, ila sining investigation that is in relation sa sining sunog nagluntad diri sa area tunga mismo no sa Banago Port ang pina sa Port Police Banago Port Police no diri sa area Under na sa PPA? Underneath ang Port Police no i-check ko ni karon kay Sir balik ko sa iya kung bala underneath kung magsiling kita lain man na sang mga why na da agency security agency kagina tong hambal niya may ara sila duha ka security guard sir under kamo sang PPA yes sir under din sila Action Rex sang PPA Philippine Port Authority magtawag sa ila police port sila yes Action Rex or port police amo na police yes sir may kinatagto siya ranggo kagina i-check ta lang Action Rex no file to na record but anyway so kung sini nagapatigayon na naman sila sa investigation ang mga katapo sa Bureau of Fire Protection pa makakuha pagin sila sa pinaka-latest kay initial diri kay Chief Inspector Publio Buboy Prutiña
more or less mga 30,000 sa ila pa lang nga initial nga pagpangusisa. Pero ginapadalman pa nila kung wala diin nagsugod ang kalayo durante nga i-open sa piyak siningang saka nag-confirman nga police nga may ginasugpa sila no nga baboy o galing iti pa sudan kun tani panyaga galing iti panyaga nila way nadayon kay tungod sa sininga sunog. So rekta diri action Rex no sa areas. Yes sir. Sige, balikan ta lang ka karon Action Alvin kung may mga additional dira. Roger on that action Rex no kung may ara pagid man mga additional at least makakuha pagid kita sa pinaka-latest. So rekta diri sa Banago Port ang ka-action nyo Action Alvin Graba. Sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Action Alvin Graba plus ang aton sining iban pa nga mga unit reporters nga nag-respond man sa area dira sa Puno Banago. Action Radio Philippine Standard Time last 12 na nga aton oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, katuan tanay resulta sa aton sining unang draw sang Small Town Lottery o kunis TL sa sining adlaw sang Martes, Pebrero 25, 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 22 kag 38, liwat 22 and 38. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak
Taksang adlaw sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod. Balita, banat, bulig. Mabuhay po sa lahat ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:17 na nga oras. Sa mga kaaksyon ta dira para sa complete nga management sang inyo liver detox. Mag-DTX 500 capsule kita kada adlaw. Kayang DTX 500 capsule ang detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Inimana may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants. Pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo. Mabakal sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarang man mabakal ina online o kung di gani pa deliver sa inyong puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:18 na nga oras. Hindi na tamaguyang pa kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod gi Aksyon Dorel Cabato. Presidente Duterte nagpahayag political differences ipaiway anay subong nga pagdumdum sa EDSA People Power kag 469 ka mga Pinoy gikan sa MV Diamond Princess magabot na sa karon o kung mag-abot na sa pungsod karon sa gabi. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang balita gikan sa News Center upod gi Aksyon Dorel Cabato sa detalye. Mayong hapon, Aksyon Dorel. Yes, Action Rex, mayong
To hapon. Mayong... Subong nga adlaw. Kag sa aton man yung mga ka-aksyon. Yes, balita ka nga nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod, nag-apelar si Presidente Rodrigo Duterte sa karon sa publiko nga ipaiway anay ang political differences karon nga adlaw sa pagdumduman sa ika-34 nga EDSA People Power Revolution. Sunod sa presidente sa amo sini nga paagi, masiguro sa kada Filipino nga mapadayon ang legasiya kay importansya sa EDSA People Power Revolution sa masunod pa nga mga tinuig. Nag-ugyon ang presidente sa mga bagani kag ginatos ka mga tao nga nagtinguha man nga makapatigayon sang matawhay kag hindi makahas nga paghublag protesta batok sa gobyerno. Sa karon nagalao mga presidente nga ipadayon sa mga masunod pang henerasyon nga i-preserve ang kabaganihan kag kahilwayan nga ginpakidbato man sadto sa mga Filipino pinaagi sa nga maragtason nga revolusyon. Samtang sa iba nga balita nasyonal, ginapaabot karon sa gabi magaabot sa pungsod Pilipinas ang 469 ka mga Pinoy nga gikan sa MV Diamond Princess. Ginpahayag diri ni Health Secretary Francisco Duque III karon sa hapon magahalin didto sa Haneda Airport sa Japan ang duha ka chartered flights nga sakay diri ang mga Pinoy. Te ang ilang nga pagabiyahion 5 ka oras gikan dito sa Haneda padulong diri sa Pilipinas. Suno kay Duque nga sa 469 ka Pinoy kalabanan sa ila ang mga crew sang Diamond Princess samtang 6 naman diri ang mga pasahero. Tanan sila ang lunsay paydaluman sa pag-check up antis pasakyon sa bus nga magadulong sa ila sa Haneda Airport. Pag-abot sa airport, suno kay Duque mayara sang mga quarantine officials sang Japan kag Pilipinas nga liwat mag-check naman sa ila kag sa tion nga sila makaabot naman diri sa Pilipinas, liwat naman sila nga ipaydalom sa check-up. Suno kay Duque nga hugot ang paghimuon nga pagbantay sa kondisyon nila sa sulod sang 14 ka adlaw nga quarantine period dito sa New Clark City sa Kapas, Tarlac. Kag dugang pa diri ni Duque nga madamo na sang kaso sa ibang pungsod nga ang mga gine-evacuate gikan sa MV Diamond Princess ang nagpositibo sa COVID-19 sa ilang pungsod apisar nga wala sang sintomas sang sila ang ginbiyahe naman gikan sa Japan. Samtang ma-update lang kita sa global death toll naman sa COVID-19 kaman sa karon naka-record sang panibagong 71 ka mga kadamuon sa nagkalamatay sa China bangod sila nga COVID-19. Bangod sa panibagong nga kadamuon sang nagkalamatay, naglabot na sa karon sa 2,663 ang death toll sa COVID-19 sa China. Mayara man sa nga napatay o kung 36 pa ka nagkalamatay sa iba naman nga bahin sa kalibutan sa diin kalakip na diri ang Iran nakarecord sang 12 nga nagkalamatay, 8 sa South Korea, 7 sa Italy, 4 sa Japan, 3 diri ang nagikan sa MV Diamond Princess, 2 sa Hong Kong, 1 sa Taiwan, 1 sa France kag 1 diri sa Pilipinas. Sa karon naglabot man sa masobra 80,000 ang kabilugan nga kadamuon sa mga kaso sa nga tawo nga nagpositibo sa COVID-19 kag 77,000 diri ang nagikan mismo sa China. Sa South Korea nagsaka na sa 833 ang kadamuon sing kaso sa COVID-19, 691 na ang kaso naman sa Diamond Princess kag 299 sa Italy kag 159 sa Japan. Sa nakaligad nga 24 hours naka-record sang 18 ka mga panibagong kaso naman sa Amerika nga lunsay ini sila ang naghalin sa Diamond Princess. Rason nga sa karon naglabot na sa 53 ka mga tao ang nagpositibo sa COVID-19 dito naman sa Estados Unidos. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Sa balita na sa Action, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, las 12:23 ng aton oras. Matapos ang balita gikan sa News Center, Action Stephen Presquito, daligid lang ha. Palusuton tadi ang balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office, si Action Eden Aboso.
may balita parte sa illegal gambling operation sa probinsya ginpabaskog pa sang Nokpo. Chief of Police nga wala nag-comply sang mando iga-relieve sa pwesto. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eden Abuso gikan sa Nokpo. Aksyon Eden. Action Rex, ginpahayag ni Nokpo Provincial Director Colonel Romeo Beleros nga wala sang weteng na operasyon sa probinsya sa Negros Occidental. Samtang mas ginpabaskog naman ang ila operasyon batok sa mga iligal nga panahor. Suno kay Beleros, base sa iya obserbasyon, naga-intra sa iligal nga panahor kag nagapataya ang iban nga mga persona bangod man sa kapigaduhon. Suno pa kay Beleros, kada adlaw may monitoring sila sa mga accomplishments ng kada estasyon sang pulis kag iya man ginpahayag na kung may mga chief of police nga magpalayag nga wala sang illegal gambling sa ila lugar, gilayon ini nga i-validate sang ila intelligence unit kag kun mapamatud-an nga sala ang report sang COP kag may ma-monitor kag maaresto ang intel, gilayon nga iga-relieve ang COP. Sa pag-review ni Valero sa mga report, kalabanan sa mga persona nga nagakadagpan ng imbulbado among sahay alay, STL Bukish, illegal nga bulang, pagpahibag sang damang kag bugoy. Pasiguro naman ni Valeros nga ila ginahimo ang tanan, agod mangin illegal gambling free ang probinsya sang Negros Occidental. Pamatian naton si Police Colonel Romeo Valeros. Stop operation ng anumang klase ng gambling. Even before naman, may directive naman tayo go after operators and collectors of illegal gambling in the province. But we cannot totally stop them because of daily existence. No, yung mahihirap na talaga ng ibang trabaho ay napipilitan sila na ma-engage sa gambling. Especially itong STL Bukis. Still, we are exerting our efforts to arrest them every day monitoring. Kung wala namang talagang operation ng illegal gambling sa kanyang area, if ever we monitor that there is an illegal gambling operation in a certain municipality and we were able to arrest illegal gambling bettors, collectors or cabos, immediately relieved siya po police. Balitalin sa Nokpo ang kaksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Abuso. Daligid lang kay may isa ka drug operations nga ginapatigayon ng Philippine Drug Enforcement Agency sa siyudad sa San Carlos. We have Aksyon Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos City. Aksyon Stephen? Away pa sa? Nanong natabo sa iya itong... abi ko kunara na siya sa piyak nga linya. Daligid lang mga ka-aksyon, standby sa detalye sa ning balita. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:27, kadula-dula kuno signal ya. Tiyara na sa piyak nga linya. Kung kadula-dula, pagwaanay sa area da, kay araman lang actually sa city proper ang operations ang Philippine Drug Enforcement Agency sining mga tinion, no? Wagid lang alangin sa to. Sige, kantuan ta lang sa karon dugay-dugay. Kantuan ta na yung balita gikan sa Bacolod City Government Center upod kay Aksyon Dale Salazar ginpasangkad nga kampanya sang PNP kontra illegal gambling wala sang epekto sa pabulang sa barangay sa Bacolod. Suno kay Councilor Dindo Ramos. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Rex, bago ginlambang gin-report ni Aksyon Eden ng illegal nga pambulang, no? Isa ini sa mga coverage sining mando ni PNP Chief Archie Gamboa ang dapat intensify ang ila sining campaign again sa illegal gambling. Aksyon Rex. Pero diri sa mga syudad sa Bacolod, sa kada kapistahan, barangay charter day, Aksyon Rex, o kung may aktibidad sa barangay, usually ining mga punong barangay nagapangayo ini sila sang permit or resolution sa sangguniang panglungsod nga magpatigayon sang bulang Action Rex sa inline man sa ilang kahiwatan sa kapistahan
kapistahan o kon Charter Day. Diri sa may syudad sa Bacolod suno kay City Councilor Dindo Ramos, mayara ini siya sang may gin-author nga cockfighting ordinance sa Bacolod City nga nagahatag sang permit action rec sa mga kabarangayan nga legally pwede sila makapatigayon, maka-staged dira sang derby o kon cockfighting sa tion action rec sa sang fiesta o kon barangay day sa isa ka barangay diri sa may syudad sa Bacolod. Rason nga hambal diri ni Attorney Ramos nga wala ini sang effect ining mando ni PNP Chief Archie Gamboa diri sa may syudad sang Bacolod angon sa illegal gambling sa pungsod sa pabulang sa mga kabarangayan diri sa may Bacolod City sa tion sang kapistahan action rec. Sulo kay Ramos, hindi illegal ang pabulang sa barangay sa tion sang barangay day o kon Charter Day. Bango din ang may permit o kon may license kon basihan ang yasini ordinansa kagin author action rec. Kaya ang explanation diri ni Ramos, ang national government gintugyan man sa local government or kada LGU ining pag-regulate sa kutob kung may mga pampabulang sa barangay. Aring palayag ni City Councilor Dindo Ramos. Action deal, no, ay na siya effective. Ang kampanya lang sa PNP is against illegal gambling, no? So ini ang mga pagulang cockfighting abi during fiestas and charter days, barangay days ang barangay, hindi na siya illegal kasi may license na siya, may permit na siya. Kag-covered na siya sa ordinance, kag ang cockfighting activity devolved na no, from the national government to the LGU, meaning ang operation, ang regulations ng operations ng cockfighting ara na sa LGU, no. So ang directive is ang PNP Action Deal nga magkampanya lang sila against illegal gambling, ang cockfighting during fiestas kag barangay days ng barangay, hindi na siya illegal, so hindi na siya maka-affect. Tulo kay Ramos Action Rec, sula dapat sa kabalakay ni mga punong barangay magluwas na lamang no nga dapat mera gid sang approve resolution from sangguniang panglungsod nga sa sining petsa pila ka daw ila sining kapistahan magapatigayon sila sang derby o kon bulang sa ila nga barangay. Balita gikan sa Bacolod City Government, Sandra ang action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Balikan ta si Action Stephen Presquito, angot sa sining drug operation sa siyudad sa San Carlos. Sa line number 3, Action Stephen. Yes, Action Direct. Live kita diri karon mismo sa Barangay 6 ng Ilagan Extension. Lapit ini sa creek, no, nga sa diin nag-operate ang aton nga katapos ang PDEA Region 6 nga sa karon ari kita diri kag natigayon nga nadakpan ining 15 ka mga drug personalities. 15 gid? 15? 15 gid ni sila kabilog Action Direct. Ano na da nga kwan man do? Ano na da lumluman nila na da nga ano na dapat session area? Yes, Action Rex, ining nga lugar halos permanente no nga gina-operate sa aton nga katapos ang kapulisan nga aton PDEA. Pero wala gid nagauntat sa gihapon Action Rex. Ako na muna na-operate na dagalising una sang PDEA man. Yes, how many times na Action Rex sa damo na nga beses. So apang nagpadayon sa gihapon no ining nga lugar diri man natabo Action Rex atong ang atong stopping incident nga nagligad lamang tong Sabado. Tungod ato Action Rex nga sa pag-imbestigar sa atong kapulisan, drug-related man ato nga insidente. So gani nga sa karon Action Rex, ining 15 may ara 3 ka babayi, may mag-asawa nga may 2 ka bata kag 1 ka minor de edad ining na-involved sa sini karon nga drug operation sa aton PDEA Region 6. Kag sa karon na nakita naton diri karon Action Rex ang mga ebidensya, ang mga suspected shabu nga nakuha nga nagabot ini sa estimated value, sa kabugaton nga 20 gramos kag may estimated market value ini nga 136,000 pesos. Kag ini mga drug paraphernalia karon nga aton nakita diri. So sa gani wala pa naton makuha ini mga pangalan sa ini mga suspected karon Action Rex tungod Sino nag-conduct sang operations ne? Ang aton PDEA R6 from Bacolod Action Rex. From Bacolod. Yes, Action Rex. Why ka na sa may interview sa ila, Action Stephen? So far, ari diri si interview live kita.
Ang ato na provincial officer karon na Action Rex, no? Ari diri si Provincial Director Nicolas Gomez. Rada? Siya karon ang nagpanguna. Oo. Iko na sabi? Oo, sige. Okay. Gamay lang naton. Oo, at ako na ma-interview ta kay Tio, kadali. Oo. Sige. Okay, Action Rex, ato na guan, no? Kay Ari si Tio na to. Oo, iko na ba? Live. Sino ang pulis nga dira San Carlos? Si Action Rex, yes, Action Rex. Oo. Sinong pulis Ari na nga? si Tio na to, no? Sige. Okay, si Action Rex sa buong Terno live kita sa Action na Radio Bacolod. So, live na dito. Panig ka lang, sir? Okay. Sir, Action Rex, okay na? Sir, mayong udto? Yes, sir. Good afternoon, sir. Good afternoon, sir. Kamusta ang operation natin ngayon diyan sa San Carlos? Positive ta sa sir, kuan siya, drug den. Tapos kung makita na itong drug den, bagay muna mga extension, no? Grabe. Drug 50 kabilog. Naka-raid na ito nakaraan, sir, or hindi pa? Itong lugar? Sa PDEA, na-raid na niya, last year, na-raid na niya. Sige na ni-raid. Paano na daw, parang, ano ba yun? Parang headquarters talaga ng mga posters yung area na yan? Kuan na yun siya, kuan na siya, bagang Changi na siya, Changi, kaya kung itawan mo ganang area, ara lang kuan lang, gakalat lang itong mga sachet, maski dire, are lang kita, mga sachet, Sir, ilan ngayon yung arrested ninyo, sir? Di pa naman ma-account ito nan, sir, siguro mga almost 20 kabilog. 15 kabilog, sir, ang arrested person natin ngayon? Oo, sir, kaya mo ganyan yung problema natin kung ini na mga parokyano tari kung tinato ni sa mga kuha. Sige gyapon ang may magkatog gyapon dito no ng mga puset kay ari man diri ang pinaka-sentro sa ilakwan gid. Gani man. Mga user ngani pang kuha man naton kay habang ginakuha man naton ng mga supplier, mga user kay naski maubos naton ning mga puset diri sa area. Kung ari man gyapon mga parokyano kay siyam ang sentro, may magkatog gyapon dito. Inang lugar ngayon na daw permi man na gina-raid dira sa mga tropa ninyo kag iban pang mga kapulisan ta daw barangay 2 ni sa sir kun diri sa Bacolod? Barangay 5, sir. Barangay 5. Pero kung diri ka sa Bacolod, barangay 2 ng kategorya sina? Pag-anamo gina siya, pero grabe gini diri sir, kay open area. Pakita mo lang dito in public place, naaranan mo mga sase, mga sa karon sir, mga pila ka gramos nang na-recover ninyo? Ongoing pa kung sir ang inventory at tuman ito sir atong mga barangay officials no di pa ko kasulod sir kasi okay kuha nato ng area sir. Pero sino gid ang subject sang operations ninyo ni? Ang subject naton sir ang tagtiyag itong mga drug things no si Nining ang pangalan si actually ni Nining sir na dakpan niya naka-plea bargain kag balik man gyapon. Ano tong ngalan niya sir? Ano tong ngalan niya? Nining. Dito pa nakuha sir niya apelyido pero okay. Sige, kumpletuhon ta lang na siguro karon sir. Babayin sang leader nila? Babae sir, babae. Imo na nina pamilya business nila sir, kapatid mga anak, katukod man niya. Isang compound mismo. Ate, sige sir. Sir, salamat gid ha. Ma-check lang kami for additional information. Salamat gid sir. Yes sir. Thank you very much. Thank you. Action Stephen? Yes, Action Rex. So, mo to, no? Si Sir, nato ng aton nga kapanguna diri karon sa siya ng provincial team leader ta? Oo, team leader sa karon. So, Action Rex, sa karon no, ongoing pa, paabot pa kita si alias Nining Arada? Sino to? Alias Nining? Oh, yes. Arasa? Biba si Istorya sabi? Okay, sige. Arasa? Okay, nga daw kagi na nasa kunod akop da, nag-play bargaining agreement siya, tapos amo man ang nadangatan sinada. Nagbalik sa gihapon. Okay, usual Action Rex sa kadamo sa mga nadakpan, pag after sa plea bargain, ang iban nagabalik. Ang iban, why naman gabalik, pero ang iban daw laban-laban, nagagabalik yun. Kagay ng lugar na daw. Ano naman sa milang na ginasulod sa mga kwanta, mga operatives? Ano yung problema kay isang sa kaabag program Action Rex damo naganig karon ang ginpangbalik man o ginpangdakop liwat sa aton kapulisan tungod sang why na ni sila naga-report sang the way sang ila plea bargain. After sa kaabag wala na sila naga-report. So
ginpadawagan sila warrant liwat kaya ang iba nadakpan naman sa karon. So ari kita tinining gani. Ari display ka nining display no. Ari may interview sa si Action Rex no sa Sino na siya? Bacolod. Tinining display ni si Action Rex. Ano apelyido ito? Fernandez. Yeah, sir. Hello? Hello? Mayong udto. Kinsa man eh? Ako rin kasi nanay nini ba? Elma. Ano? Bilma? Elma, sir. Elma. Elma. Ano apelyido mo, Elma? Anong apelyido mo? Bartolin, sir. Fernandez. Ano? Midulin de Dipte, sir. Anong apelyido mo? Fernandez? Fernandez, Fernandez, Dipte. Okay. Sa karon nadakpan ka naman sang PDEA, di ba? Nung last parang nag-bargaining agreement ka, di ba? Di karon ano to? Ano ko sili? 5-6 mo sili dismiss. Di ano ko plan, lang ko to sa kontrol, di ba? Yung madam to sa abogada to, di man kanang na ano to, naman na pero karon nagbalik ka sa karon nagbalik ka illegal, Ay, sir, di mo ko pauli ko to sa amon to, di ka man nagtututoy, why ko pakwarta ba? Ako ni kong anak, sir. Paano na nga di man nadakpan sa inyong lugar? Di, why mo sila ko sa akong, sir, mambalik ko, di kayo kinabungkag, di kayo agad, ato na, di tagto mo, di? Oo. Ikibungkag, di kayo gilubong, ginlubong, dali lang kay naputol. Na utod ang signal ni Action Stephen Prasquito gikan sa San Carlos, no? Damo-damo ni gawa to. Amag mo mga 15. Ay, sus nagilinutok ni sila sa presuan. Kadamo gidya sa mga adoy-adoy, no? Nga nagkaladakpan. Alang-alang na sa to. Way signal. Utod ang signal ni Action Stephen kay dito sa area daw tama gid ka pigado sang signal. Anyways, kung okay naman lang na kung why na si Stephen, ipatipon lang mga detalye sinadugang karon angot sa sining drug raid sang Philippine Drug Enforcement Agency, no? Lang-alang gid ang signal ni Action Stephen Prasquito, pagkaronan lang na sa to, tawgi lang sa naton tipuna lang na dang mga detalye na dra sang iya sining balita. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Stephen Prasquito. Balita gikan sa San Carlos. Atong interview ta sa Philippine Drug Enforcement Agency. More or less mga 15 tanan ka mga nagayup-yup sang ginadumilian nga droga o kung shabu. Tinamo-damo maning recovery, no? Pagkaronan tal na kay sige pa inventory sang team sang PDEA Negros, mga kaksyon. Matapos ang balita ni Action Stephen sa San Carlos, kadtuan tanay balita ni Action Art Tayhupon sa special assignments. Angot sining task force ka sa nagliwat ka nagpalayag sa suporta kay Presidente Duterte kapin sa 100,000 nga perma sa mga miyembro nationwide patigayon karon nga adlaw kadungan sang People Power Revolution nga selebrasyon. Yari ang kauntan sang balita ni Action Art Tayhupon. Action Art. Bilang pagbuilog sa Philippine Hon na pag-commemorate pagdumdum sining People Power sa Revolution, ang task force kasanag nationwide may dungan nga signatory campaign nga himuon o kung pagperma sa manifesto of support kay Presidente Rodrigo Duterte sa dinang target nila karon nga adlaw makatipon sang masobra 100,000 kaperma nationwide ina sa mga officers lamang kag subong mga directors daw kon mga opisyales ang tagsa ka chapter sang task force kasanag sa bilog nga pungsod Pilipinas. Ang tuyo diri sa iyag sa ilang national commander nga si Mr. John Chong, ipakita nila sa presidente nga tisigi gyapon yang support sang mga grupo o miyembro sang task force kasanag
sa mga programa kag kampanya sang karon nga administrasyon. In fact, diri sa Bacolod kag Negros Occidental, kay nang na-expect niya more or less 500 ka mga signatories sang iya sini nga mga opisyalis sa kada chapter ang nag-attend no kay ang ila nga kaywatan karon yang adlaw nangin speaker no sang ila sini nga pagtililipon no less than Councilor Attorney Archie Baribar. Now ang isa rin ka latest nga update kay si Mr. o si Councilor Archie Baribar ang karon ging kuha sang task force kasanag diriya sa bahin sang Negros kag pungsod Pilipinas in general bilang isa sang ila sining legal advisor and it was accepted by Councilor Archie Baribar. Siling ni Councilor Archie Baribar kung madumduman, siya ning isa sa mga nag-support gid sa kandidatura man ni Presidente Rodrigo Duterte during the campaign nga balyati ang amon diri nga himuon among padayon nga pagsuporta pagbulig sa Malacanang para nga masige ang kampanya halin sa illegal nga droga, sa korupsyon. Nga ini ang ginakinahanglan sang gobyerno madugay na kon gina-expect. Mayaragid man siling nga kapaltahan pero ti dapat hindi tapaguntatan ng suporta suno sa iya bangod ang administrasyon lamang nga ini ang magabatyag no kag ang makahimo sang gina-expect sang tao katulad sa natapos atong pag-alsa batok sa Marcos regime during the sa revolution. Daring palayag ni Councilor Archie Baribar. Achievements of the administration can best be measured by the expectations it had made to the people, no? Kung ano ang nahimo na subong, ano bala ang ekspektasyon. Admittedly, kataas ang expectations ng atong pumuluyo. Kag admittedly, President Duterte is a one-man army. So, ang conclusion is, mas nubo ang na-achieve sang sa gina-expect. For example, sa corruption nga issue, hindi lang gali iya kay dito ya sa Malacanang ang corruption, kundi latom niya sa barangay. Oh. Paano mo na ma-feel ang presence ng presidente sa barangay kung wala na alyado ang presidente? Kung ang alyado, yada medyo takap man, kaya wala man sa organisasyon. Pero sa isang parayag ni Councilor Archie Baribar, silinga mo ng kampanya halimbawa sa korupsyon sa gobyerno kinahanglan ang mga supporters ng Pangulo kapin pagid sa tagsa ka mga barangay kag komunidad magpadayon kay hindi ini masarangan sulumente lang sang Pangulo sa pungsod Pilipinas. Ang kaaksyon nyo, aksyon ay tayo hupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Art Tayhopon. Balita gikan sa Special Assignments. Matapos ang balita ni Aksyon Art, kadtuanta si Aksyon Brian Morden. May kang tanan sa tatlo ka ginakabig nga NPA na nagpatay sa apat ka mga pulis tubla nakaligad nga tuig sa Banbuas ang Ayungon, Negros Oriental. Tinalikdan nga tuig nagkaladakpan diri sa Murcia kag Bacolod area man. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Brian Morden. Aksyon Brian. Aksyon na Rex sa matamat nga mahatagan sa hustisya ang kamatayon sa tong apat ka mga kapulisan nga sanday Police Corporal Lilibert Bironio, Patrolman Rafi Caliao, Ruel Cabilion and Marquino Dilion. Initanan mga miyembro sa PNP sa diin sa tong July 18, 2019. Ini sila biktima sa ginakabig nga summary execution dito sa may lugar sa Sitio Ilaya, Yamot, Barangay Mabato, Ayungon, Negros Oriental Action Rex. Nga matawag ini nga amat hatagan sa hostisya matapos magkaladakpan ining tatlo ka ginakabig amo ni ang pila lang sa madamo nga mga miyembro sa New People's Army nga nagpatay sini sa ila. Ini mga suspitsado amo ya si Billy Ibido, kaganduhan niya ka mga kabataan nga si Gilly and Jilly. Action Rex. Ini sila nagkaladakpan na base man sa ginpatigayon iyan nga intel monitoring kag pag
himo sang tikang sang Region 7 dito ya sa area sa Oriental Negros kag karon ining tatlo ato na padala sa Region 7 mismo sa Cebu Action Rex kag natala na kag na-file na gitman sang kaso nga multiple murder Action Rex. Ini ang ginpalayag sa aton ni Police Colonel Julian Intuma, ang Police Provincial Director sang Oriental Negros. Magluwas sining tatlo, may iban pa sila ginang monitor sa Silimatrion. Kagalaom ining sintuma nga magkaladakpan man ini Action Rex. Kagdalayon na nga mahatagan ginsang konkretong hustisya ining kakatayon sining nasambit nga makapulisan kung madumduman ini sila ang ginpang higtan tani ginpang tusak-tusak kagin brutal or barbaric na pagpatay sa ila Action Rex. Correctis mo na ulit. Kaya hindi ako dito pa kaya doon sa regional office yung dinala sila tsaka doon na yung ang makapagbigay nito ng spot report in detail yung unit na sa kakahuli. Hindi po ito sa amin dito sa Negros Oriental. Hindi po yung unit namin na nakahuli dito. Yung nakahuli talaga sir ng unit sir from Region 7 talaga doon sa Cebu? Hindi nakahuli talaga yung RIO, Regional Intelligence Unit, sa MIG, sa atin sa ISAP. Kaya tulong-tulong yan sila sa pag-huli ng mga tatlo na prime suspect sa pagpatay yung mga patating kasama. I see. Itong tatlo ba talaga sir sa are member talaga ng NPA identified sir? Para talaga ito sila dahil parang nakita na namin itong pangyari. Parang business yan sa kanila. Puro sila talaga mapasali as regular independents. Para sa mga sinusubukan sila kung kaya ba nilang pumatay. Yan ko ang mukha namin ito, yung tingin namin ito yung pinatay yung apat. Mission to dahil itong mga tao ko, mga talaroon talaga native sa barangay Mabato. Okay, so mga residente talaga sila, kaya kilala sila sa mga tao na nakapag-witness doon sa pag-nila sila. Yung apat, yung naglona, ginagamap nila, natayagan, kaya na-identify sila talaga sa mga tao rin doon na mismo naging witness namin sa PNP. Amazing. Sir, saan ngayon sila sir na nalagayin na custodial facility sir? Doon po sa regional office namin sa Camp Yasmin sa Cebu City. Sir, anong mga cases na possible na haharapin ng tatlong ito po? Yung napaya sa kanila, yung multiple murder, sa kung ma-identify pa sila na kasama sa other mga atrocities. Action Rex po nang pag-confirm sa aton ni Police Colonel Julian Intuma, ang Provincial Director sa PNP dito sa Negros Oriental. Karon sa gabi, maki-update kita sa itong si Councilor Tizon Tublak, nga ginpatay man dito ko na ng update na sa sining balita. Balita gikan sa Negros Oriental. Action Brian Mordenega report una sa balita na saksyon sa Bacolod. Action Brian. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Oriental. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga ka-aksyon tadra may tisi anayho para pampabakod sa immunity booster ta alkaline base nga vitamin C ini may tisi ang alan, no? Ang may tisi para gid sa taong ginaubuman, ginatrangkaso kag ginasipon, no? Mayo gini may tisi ang katapat sina mga ka-aksyon. Dito na pagpadugayon pa tumaran tagilayon sang may tisi alkaline base nga vitamin C. Luwas sina mga ka-aksyon na may pagidni padalundunan no parisan sang Santon Plus Herbal Capsule nagatunaw sang mga bukol-bukol sa aton sining kalawasan. Hubag sis tumor, goiter, kagiban pa. Wow, kanamit sigid sang resulta. Santon Plus Herbal Capsule mga ka-aksyon.
Mabakal ninyo ining Santon Plus Herbal Capsule kag may tisi sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sa nga lugar. Kag sarangman mabakal ina online o kung di ganit pa-deliver sa inyong puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Sa mga kaaksyon tadiraho, Malakay Finance Corporation, anayho, base nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang namtang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago, pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance dira sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago, pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Pikitigid ta sa orasan ta, daligid lang, standby mga kaaksyon, manumbalik ang inyo palatuntunan sa diliginamang manumbalik. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulik. Pagkatapos lamang sa pilang importante, nga mga pahanumdum. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala, inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Itaulog na na'y Sabisan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado. Aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, 1:02. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad sining bahin ko ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Wala sang illegal number games sa syudad sa Bacolod. Magluwas ang ordinaryong panahon suno sa PIO sang BCPO. Yari ang kaudan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Wala sang hampang nga illegal number games. Thank you, Gid. Ayo di purma. Dayop o sang kalagip. Ay, ka namin Nami sang tiil sang manok. Oo, kahumok. Oo, plus may pares siya. Nga tilaping ba kanamit, Gid. Ayo di purma. Jory. Adlaw na. Ayo di purma. Ilala sa'yo manok na niya. Wala na sa iba nag-select. No? Wala na sa iba. That's why nga ito subong menu for the day, leek chicken with tilapia. Okay. Pinoits. Ayo di purma. Namits man ah. Ali ko ano ni man adobo, hindi adobo na kami sabaw, no? Nami. Guwapo nga adobo kami sabaw, no? Oo, grabe sa mag-imbento sang yamig, no? Pero namits ah. Kung ano ba tayo isang harina, kaya hindi, sir. Yan namin ang gin-martilyo nga biskotso. Ayo di purma. Tingala ko nagkalawasa ka mga tuhod sa to. Grabe, lagi mo tayo nga sarasa, biskotso. Mutugali. Social man nga manugluto. Tinapay gid nga biskotso. Oo nga tinapay ang ginimo yung serving nga daw ginpalapuyo diba sa bao. Timayo gid. Gigamita niya pa sang martilyo. Ayo di purma. Martilyo kung nag 2x2 na. Ginpusay gid mayo, mayo gid si Action Joe Marino. Mayo gid siya. Kanya sila langsan niya kung harina dapat biskotso. Sige niya. Sweet and sour ang sabaw. Ginbawi ya gid ang luto ya. O gani no gibawi gid ang luto. Thank you gid Action Joe Mari. Action Joe Mari, thank you gid no for your kindness today, no. Joe Mari biskotso. Ayo di purma. Sortes pa Joe Mari bilibe. Basta ko sa Joe Mari wala sang ginatawag nga wala siya tawag nga kagutom sa estasyon. Kagutom. Gani. Wala basta ara siya. Gutom sa estasyon kung ara si Joe. Pero kung wala siya gani, gutom gid. Gutom gid ang tanan. That's why nga di ka mag-upset ak si Joe Marino. Sabi ko hindi ka magpadlaw. Ayo di purma. Ano ning wala na ni illegal numbers game mo? Wala na illegal numbers game sa syudad sa Bacolod. Why na gidman? Wala gidman hay alay, bukis, delito. Wala gidman ako sa Rex. Magluwas ka tayong hampag sa Bacolod, ginapadalagan sa PCSO, amo niyang loto kag STL, no? Kasi ni Police Lieutenant Kenner, Arino Pico, ang PIO sa BCPO, nagsari kakalabar na madaling madakpan amo niyang mga hampang bugoy, pusoy tos, tong its, madjong, hantog, no? Amo naksunag sa karabanan, subong,
nga madakpan sa nga ato sila nga mga kapulisan, Station Commander from 1 to 10 dire sa syudad sa Bacolod. Gusto naman iklaro ni Colonel Ariel Pico nga ang pagpabulang sa barangay makonsidera nila nga illegal kontra lang sa barangay, pero kung sa mga masalinaton mga kilala nga mga cockpit like Guanzon kag ang Negros Coliseum makonsidera na nga legal action rex, no? Amo naging klaro ni Colonel Ariel Pico ang ato siling PIO. Ni parte naman niya sa mga hampang sa ginatawag na namatyan, tisiling ni Colonel Pico mas maayo nga mag-coordinate kumuanay sa inyo barangay official kag inyo barangay official mag-coordinate sa inyo siling at Police para mabalaan ang mga do's and don'ts nga dapat hindi himuon, especialmente sa mga namatyan action rex. Yari parayag ni Police Colonel Ariel Pico. Pagdating diri sa aton sa sudad sa Bacolod, wala kita diri sa subong illegal number games, no? Ginampal sa aton nga Chief PNP is about wedding, no? Kag hindi manigar action Eric, may arigin man kita diri sa mga ginagmay na lang mapampalipas oras kung isa mga bugoy, mga buro baraha, pero sa totoo lang pati ina way na ginasanto diri sa aton mga hepe, sa aton mga stations commander from time to time ginapangdakop gyapon ina sila aton mga kauturan kay despite sa mga warnings may ara gigyapon nga ampang dira sa mga bingo, ining mga bugoy, ining mahambal naton dira mga barahatong it's siguro maski one day lang dira sa sunod makurot na comply ina sa aton dira nga city director kaupod sa aton nga mga hepe kag again suliton ko pagdating sa illegal number games may ari dira sa aton but ina ya may ara permit under ina sa pagkod ang aton nga STL dire mga may ma-outlet dire at the same time sa aton ang sweepstakes kung masiling naton nga illegal number games wala kita dire. Sir, si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod TNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Mamalag report sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Eric kadtuantang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo, may kang tanan sa 128 ka mga bago na hire kag na promote nga mga empleyado sa Kapitolyo ginpaydalom sa job orientation seminar sang Civil Service Commission. Yari ang kaudan sa report. Upod na kay Aksyon Marlon Hinovia, Aksyon Mar. Aksyon Rex niyara sa 128 ka mga pag-ugin na hire kag na promote ka empleyado sa gobyerno provincial ang ginpaydalom sa ginatawag nga job orientation seminar sa Civil Service Commission. Itong pabalon sila sa ila sa nga kinamatarong kag pribilehiyo higit ng limitasyon pati ang sanksyon na sa ulihig pananglit ni sila ang reklamo kag mapamatudaan nga nakasopak sa pagasurundan na trabaho sa gobyerno ang paghambalan. So, iring highly newly hired kag promoted employees ang nagpasiguro man sa kay Governor Eugenio C. Bonga Lacson at tinguan nila nga mahatagan sa nga maayong serbisyo nato sa ring gobyerno provincial man sa Visayas ang gobernador na siya sa palugyan nga dapat binigay sa mga na-promote dapat hindi lang mag-ungot bala sa kunano itong obra sang wala pa ma-promote o man sige hapon dapat hambal sa gobernador dugangan or more improvements sa government service. Now, kung matunuban nga nagligid nga bulan ginasiling sang gobernador nga may ara gid man sang mga empleyado partikular ang casual hindi pag-i-renew o kung buhinan mga moles mga isa katos ka mga casual bilang kabahin ni sang tikang nga ginahimo subong sa provincial government ang plastar sa maayo o kung insakto ang kanamoon sa mga empleyado kag ma-resolve para manamat-amat ang problema nga gintuga sang pagsobra sa ginatawag nga PS concealing sa personal services. Ari ang palayag ni Governor Paul Lacson. Some employees
lost their jobs, but there are also new hires. Unfortunately, we cannot accommodate everybody. As I said, I am very thankful naman sa Sangguniang for the support that they have given and their commitment to continue to support. I don't want anymore to raise their expectations, no. Tuhan ko matapos na ang bulan sang Marso kung nakanasin ogid ining mga empleyado nga isagatos kakason sa kabugusan nga 800 masobra kana casual employees sa provincial government kamanti tuptup pa man hindi sila sa bulan sang Marso. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo Aksyon na Marso Dovoya una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Sa mga kaaksyon tadra sa Anton Plaza Herbal Coffee Mix, ang coffee sang bugos nga barkada kag bugos nga pamilya. Nagapa-relax sa paminsaron ta, wala nagakurog-kurog ang lawas ta, hindi acidic. Santon Plaza Herbal Coffee Mix, mga kaaksyon ang aton sining nga gamiton sa matagadlaw. Santon Plaza Herbal Coffee Mix, dugangan pagini kung papakinis ang aton nga kutis kag pampaputiho. Santon Plaza Herbal Soap, mga kaaksyon, pangkakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag ang ilok dra kung itom papution niya sila. Santon Plaza Herbal Soap, mga kaaksyon, tilawan ta para gid sa aton tanan-tanan. Santon Plaza Herbal Soap kag Santon Plaza Herbal Coffee Mix, para gid sa inyo, mabakal sa mga suki nga mga parmasya, butika, and sa mga kaaksyon tadira, mabakal man na online. Kag pwede man mapadeliver sa inyong apuluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. May gina-check kita nga isa ka balita sa Southern Negros. Karon lang dugay-dugay kay daw mahina pang kalaban. Kay ginatinguan pa nga ma-check sa ngaton sining nga mga technical men ang kapulisan sa among lugar, no? Ibaloon ta na dugay-dugay kung ano ka matuod ning balita ni. Daw wala ga untat, no? Daw wala ga untat ang kinatsanay. Ay, puwerte. Sige, samtang gina-check ta na yung linya sang aton sining contacts dito sa among lugar, mga kaaksyon. Dire kita nay sa balita ni Aksyon Rodrigo Tibo sa Cadiz City. Ini may kang tanan sa resolusyon sang piskal, amo ang ginahulat sang pulis kon bala masulod sa kidnapping nga ginpasaka kaso batok sa 47 anyos nga babae nga nagkuha sang lapsag. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib. Action Rex, ginapabot na lang sang kapulisan ang resolusyon sang fiskal ni Fiskal Maderaso. May katalan sa pag-file sang kasong kidnapping batok sa 47 anyos na nagdala sang lapsag sa diin bag-o gila nakagwa sa ospital sa tutunit kang Sabado. Kapag kadumingaw gindakop ini ang suspect kaging kilala kay Dorina Arquio sa bahin sang Don Salvador Dos, Barangay Tinampaan, Ciudad sa Cadiz. Kahapon gin-file ang kaso sa kaso nga kidnapping. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Robert Mancito, masulod man ang kaso nga kidnapping in relation sa Republic Act 7610. Pero ilang ginapaabot pa ang resolusyon sa fiskal kung bala masulod gidman sa sining gin-file nila nga kaso nga kidnapping. Sa kaso regarding sa kidnapping na din, no? Anyway, may harap pa time na bilin sa reglementary period. Pero ang case, gin-file na sa office ni sa atong fiskal, no? Kay Fiskal Majindi Moderaso. So far, ang resolution ng ginang paabot naton, pero initially nakita naman natin ng fiskal. So, pasok ka na ng elemento sa kidnapping. Kaso lang, wala lang nahabol ang resolution yung ma-release niya sang mismo sang hapon, no? Kay
Hindi kita nga medyo loaded siya sang kahapon kaya tungod may mga appointments, may court duties, kaya muna no, may separate case pagid kita nga na file daw sunod-sunod din na file naton sang kahapon sa iya. So ang pila ka mga bayan pagid sa kakapulisan nga depende na lang surrect sa fiscal ko sa korte kung bala ma-recommend sila for psychiatrist o kung pagpatigay sa pa-examine o kung pa-idalom sa doktor sa sining suspect bangod sa tong background sa iya sini nga inagihan sa napatay iya bata bagay nga daw nagtingo siya makakuha pagid o makakuha man sa isa ka bata nga iya sini nga atipanon bisan pa nga hindi iya kagalatuon pa sa tawag dako nga kaso ang iya sini na komiter ang pagkuha sini nga bata nga nag-edad sang 5 pa lang kadlaw nga nagwa sa hospital. Report gikan sa sunod sa kadisuna sa balita una sa aksyon. Ini sa aksyon Roger Gutim report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib. Gina-check tatani si ang aton sining chief of police ang sining lugar pero arapas na sa area. Nag-conduct pa sang investigation. Actually, ining biktima aligar nga ti former kagawad din siya sang among barangay kag daw nagpapili ni siya bla city councilor hindi ko magsala daw 2010 lang or 2013 nagpapili councilor ti Gintero ini siya karon nga aga kag didto pa sa area ang mga kapulisan no tani kon galing iti sako-sako pa man maintindihan ng kwan sa mga kapulisan ta. Sige pa karunan talang na dugay-dugay mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tanay si Aksyon Percival Villamor balita gikan sa siyudad sang La Carlota. La Carlota PNP nagpatigayon sang on-site validation sa duwa ka mga barangay nga na-deklarar nga drug-free. Kamusta? Yari ang kaunan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Yes, Action Rex, ang La Carlota Police Station sa pagpamuno ni Police Major Romeo Embargas, Chief of Police upod ang PCR, PNCO, Police Personnel, nagkandak sa barangay drug clearing program upod ang PDEA, NUPO, kag ang chairman sang Peace and Order Committee nga Honorable Richard Sebastian is Benedicto, City Councilor sa siyudad sang La Carlota, kag sa pagsuporta man ni Honorable Dr. Rex Halandoon, City Mayor sa siyudad sang La Carlota, kag ara man ang presensya sang City Health personnel, di CSWDO kag ang badak personnel sang duwa ka barangay nga nag-apply sang validation sang drug-free. Ang barangay Araal kag ang barangay Ayungon. Ari ang porsyon sang tingog ni Police Major Romeo M. Vargas. Percival, mayong aga sa imo. Programa sa Action Radio. So kagahapon mga alas 2 sa hapon, ang PDEA dito sa Occidental na dinapangunuhan ni Intelligence Agent 4 Gomez nagkandak sa on-site validation dito sa La Carlota sa duha nga barangay, nga muli ang barangay Araal at barangay Ayungon. Ini sila balikin recommend natin for drug clearing regional oversight committee sa PDEA this coming February 27. So far, dan ila pag-validate sa mga documents ali pasado man may pihot sa di nga bali 443 sa barangay Ayungon kag 52 sa barangay Araal. So ini siya sir padayon pa ni ang mga hatag sa program sa mga piwots po sa Paling sa mga piwots padayon sinihan programa ginaano sa aton syudad, mo nga pasalamat sa aton syudad ako ni Mayor Halandoon. Very supportive siya sa atong programa sa atong barangay drug clearing. Ini natigayon ini bali ko ning kaso aprobat sa PDEA Regional Oversight Committee in duha nga barangay bali anom na nga barangay aton na clear diri sa La Carlota drug free.
Amo ato ang tingog ni Pulis Major Romeo Embargasa, Chief of Police sa siyudad sang La Carlota nga nagpahayag nga gapadayon pa sa pag-apply ang tagsa ka mga barangay sang drug clearing operation diri nga ma-clear gid ang tagsa-tagsa ka mga barangay sa amo nga droga. Report live gikan diri sa police station sa siyudad sa La Carlota para sa BBB program, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor, nag-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, launa 23 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Percival Villamor. Balita gikan sa siyudad sang La Carlota. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Sa mga kaaksyon tadra sa Anton Plaza Herbal Oil para sa mga athletes tadra ho, sakit ng lawas ang tuhod, ang hawa kag ang likod ta. Muna kung kaisa kung athletes ta, no? Pero i-massage lang ang portion sina. Tapos banyusan ta sa Santon Plaza Herbal Oil kay siguradong sigurado kuha inang kasakitan nga ginabatsyag sa aton sining lawas, no? Santon Plaza Herbal Oil, mabakal ninyo ina sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarangman mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Bulig. Balikan natin ang Aksyon Balita Banat Bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, la 1:26 ang aton oras. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Daligid lang mga ka-aksyon nining parte sa headlines na yari si Aksyon Nonoy de la Cruz gikan sa siyudad sang Sipalay.
Sa line number 2, sinong natiruhan ni sa barangay Sitio Cambugiot sa barangay Kamindangan, Aksyon Nonoy? Aksyon Rex may udto no kag direct may udto gid sa mga tagpalamati naton. Confirmado Aksyon Rex kay bago gid lang na kontak ko dito, may ara kita kilala nga nag-upo dito sa trupa nga nag follow up sa siling natabo nga pagluthang tubtob nga mapatay ining anay barangay Kagawad sa barangay Kamindangan. Katapusan ni nga barangay Aksyon Rex layo ni kayo di sa city proper no. Dala si Aksyon Rex nag-star sa Sitio Pinusan. Sitio? Sa babaw la Sitio Pinusan. Pinusan. Oo. Barangay ni? Sakop sa barangay Kamindangan sa Barangay Kamindangan. Okay. Oo. Sa babaw ina sang Sitio Cambugiot. Ang Sitio Cambugiot dako na siya nga sitio nga ara sa gad isang highway. Kag subong adlaw tinda dito. Market day ito nila bala. Oo. Pero ang malay siniya ni anay Kagawad Luni Lahaw-Lahaw. Ano to? Ano to ngalan niya? Luni. Lumi? Luni. L-O-N-I-E. Lumi, L-O-M-I. Inay. Inay Luni? Oo, Luni. Oo. Oo. Nagdalagan siya kwan. Barangay ako na konsyal sa siyudad sa Sipalay. Pag-intindi ko doon 2010. Bala mo? Oo. Oo. Nagdalagan din siya. Kag ining si Luni Lahaw-Lahaw direct. Pastor in siya. Pastor. Okay. Sa isa ka church, no? Hindi ko lang makuha kung sa Baptist or sa ano nga. Basta kay konfirmado nga. Pastor ini siya. Oo. Kag former kagawad ni sa sang barangay Kamindangan? Sang una. Oo, sang una. Former barangay kagawad sang Kamindangan ka nagpapili sa last 2010 or 2013 bilang city councilor sang siyudad sang Sipalay. Galing wala ka daog. Wala ka daog. Pero sa subong kwan siya, dugay na duman siya nga ara sa church bilang pastor Aksyon Rex. Kada subong kagay sila siling ko na ang informasyon nagabot dili ulihin na tapos nagtaklad tong trupa. Subong nakontak ko ato na sila sa area kag natamdan naman nila tong bangkay. Basi dugay-dugay kuwaon to Aksyon Rex, no? So taon ta karon kung pilang igo sila So bali ang initial nga confirm nga ginluthang karon gid lamang mga inoras si former kagawad Luni Lahaw-Lahaw sang barangay Kamindangan and dito na karon sa area ang mga kapulisan dira sa syudad sang Sipalay nagakandak sang investigation and way pa may balawan kung day sinoning suspect ne? Way pa. Di pa kahatag subong pulis na to sang kwan, no? Pero mangita tayo diya nga makakuha man tayo informasyon. Sige. Kung si sino ang kaga-sino o kung si sino ang mga suspetsado nga nangiresponsable sa paglutang. Dara sa ikadalan, layo sa ila sila nga puluyan. Dira man sa ila sila nga sityo na tabo, ang pagpatay sila sa kailo ni Lahaw-Lahaw, pero sa higadalan lang, no? Sa higadalan. Hindi mismo sa ilang puluyan Aksyon Rex. So, kung ano di man ikaroon kay dugay-dugay, madulhog pa sila. Kay balita ko, kuhaan di sa salakyan sa Sipalayo, kay dalon di sa syudad, ang bangkay, para nga malantaw, makuha makita siyang informasyon sa pamilya Aksyon Rex, na makaupo di karon, no? Kung ano din ang inalantaw nila nga motibo, kung nga ang ginluthang tubtob nga mapatay ining si Anay Kagawad sa barangay Kamindangan, Luni Lahaw-Lahaw Aksyon Rex. Sige. So, amo na niya ang madulong naton nga report, no? Kaya ang pulis naton di pa man katag sa ila sining isang inisyal lang, di pa sila katag. Bulaton, bagay hasta na nga makabalik na di karon nangusisa lang Aksyon Rex, no? Kagay siya na siling ko na, basi may makuha mo tayong informasyon gikan sa pamilya. Sige. So, amo na yung report gato madalas sa sining tiniyon, direkta kita nagapalayag diri sa siyudad sang Sipalay, sa gyapon ini ang inyo ka-aksyon. Aksyon, Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod. Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Nonoy de la Cruz. Update ini sang
Palabot na rin informasyon ng isa ka shooting incident, isa ka pagpanglutang ang natabo sa area sang Barangay Kamindangan. Former Barangay Kagawad kag nagpapili sa tong 2010 or 2013 bilang City Councilor sang siyudad sang Sipalay. Amo ning ginlutang si Loni Lahaw-Lahaw. Ang kapulisan ta dito pa sa area, bantayan ang dugang sining mga development diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal food supplemento, ang Evergreen Herbal Capsule. Ang sobra ginabuhina ng kulang ginadugangan. Para sa mga kaaksyon ta dira nga mga nagapamati, ang Evergreen Herbal Capsule amo ni siyang nagabulig panubo sa mataas nga blood sugar, bad cholesterol, sobrang asin, uric acid, hyperacidity, creatinine kagiban pa. Nagadugang man sang supply sang kakulang sang vitamina katulad sang vitamin A, vitamin C, magnesium, B vitamins, calcium, potassium, zinc kagiban pa. Dala na dagli ang minerals. Nagabulig, makabulig man sa constipation, mga kaaksyon, no? Iningintingog nga puwersa sang pito para sa ikayong lawas, kumplito ang benepisyo. That is why ginarekomendar ta sa inyo Evergreen Herbal Capsule. Aprobado sang Food and Drugs Administration. Mabakal sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kagdra sa Sincere Drugstore, no? Sa Eden Pharmacy sa Central Market, sa Parmasya Juarez sa Rizal, and Parmasya Idcar sa Dalalakson, kag sa Barangay Bata sa GDN Pharmacy. Para sa dugang sining informasyon, sarang man mag-text or mag-call kay Doc Crespin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo, sining bahin mapa-goodbye na kitang way ta malabutan, pabuwasan ta lang ini ang mga talamyawon ta, pabuwasan ta, no? Kay daw ka lang alang sang tiyempo ta. Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dilig lamang manugay, upod kay Aksyon Welma Sugaton, ako naman ang inyo ka-aksyon sa kangilan, Aksyon Rex Kantong, maayong hapon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.